Senado. Sa kaangot nga balita, nagsabat naman si Leyte 1st District Representative kaganay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez nga indi expose ang ginhimo ni Senator Francis Escudero sa iyang privilege speech sa baylo. Suno kay Romualdez, isa ini ka DDS script ukon Diehard Duterte Supporter script. Pahayag sa nga House Speaker, wala na sang bag-o kag wala sang kamatuoran sa kaundan sang speech bangod recycled na ini nga mga akusasyon sang DDS. Ilabi na suno sa iya sa troll pages kag sa social media networks. Ginpahayag pa ni Romualdez nga wala man nagalaga si Chiz sa accountability kundi gusto lamang siniipakita ang iya nga katampad kag iya serbisyo kay Vice President Sara Duterte nga didto man sa Senado kahapon. Dugang niya luyag ni Chiz iposesyon ng iya kaugalingon bilang kaalyado ni Sara para sa 2028 elections. Matandaan nga pareho sa Chiz kag Romualdez nga nagpanguna sa Kamara kag Senado sang 19th Congress kag sa pamuno sang 20th Congress antes mabulgar ang flood control issues kag ginkaka si Chiz samtang nag-resign naman si Romualdez.